Kagyari naman ang mga pabalo namon nga pang pagod vibe sa inyo sa sininga weekend. Nagapangita kabalasang lugar nga makapaliwaliwa kag makarelax. Inabala nga daw kaara ka lang sa uma nga wala sang iban pa nga may ginaproblemahan. Makamping ka lang o kung matulog sa kubo samtang nagapamati sa huni sang tubig sa suba. Magsugba sang bagong ihaw nga baboy kag magtulog. Kag kung mainitan ka, makalumpat ka lang sa suba kag maglangoy. Kung nahawaan ka, pwede ka lang makalumpiga sa balsa kag magpa-picture nga ang background malapad nga malakortina nga hulog sang tubig. Tultulon ta inibwas sa tripping na ruming at 10 a.m. Sa Sunday, sa Baganihan naman, halin sa pagtrabaho sa kampo kag sa iban pa nga mga ulubrahan, nasaylo nila sa mga eskwelahan ang mga sobra 50 ka mga kabataan nga nangin scholars. Pagiman sa suporta sa ilang mga sponsors kag sa natupod nila nga cafe, napangitaan man nila sa ilistaran ang mga estudyante. Aton kilalahon ang mga social workers sang Sewing Legacy Movement sa madason nga episode sang Baganihan sa 10:00 ang aga sa Domingo.